Yung gabi, Action Marlon, maayong gabi sa tanan nga nagapamati sa imong programa. Salamat gid sir. May plano si Senador Sherwin Gatchalian, ang Chair sa Senate Committee on Education, nga mag-file sa hagna para kahimuon kasuguan para nga gun lain na gibanisa ang cellphone dumilian samtang nagaklase sulod sang kwarto. Ora sir, anong paglantaw sa sang Negros Occidental Schools Division pabor di ayhan sa mga manunudlo si Ryan? Actually, ang ina nga kumbaga na proposal, dugay naman na sa pa-implementar sa DepEd, especially sa mga kabataan, kay para makatutok sila, makapay attention sila sa ilang klase. Hindi ka siya matutaliban na sila nga wala yung cellphone na dalon sa eskwelahan. Bangod nga communication man na siya, means of communication sa mga bata sa ilagin si tanan. Pero ang ginaano lang sang DepEd na may oras siya nga dapat usaron. So samtang wala sing class, samtang may klase, hindi sila dapat maguyat ng ila cellphone. Kay para ang ila attention ara sa ilang leksyon, hindi sa ila cellphone. Galing kay Sir do hindi tagid maobligar no? Kay bangod nga muna way pakasaguan sa ni guro ang nadumduman ni Senador Gatchalian nga ipaagi gid sa kasuguan. So ayan. Kung DepEd order, sundon kita sa mga eskwelahan. No need na kailangan mag-Republic Act for that. Kasi may mga damo man kita nga ginasunod, nga ginamando sa sulod eskwelahan, na DepEd order man lang siya. I don't know what's the purpose, what's the, nga kailangan i-Republic Act siya. Pero kahit ang inyong mga, kumbaga, inyong mga mga pagsulundan sa sulod sang eskwelahan, enough naman ang DepEd order kasi ginatuman man din sa mga schools natin basta may order lang halin sa central office. Okay. Pero check ko lang Sir Ayan, may di ba may mga subject manayhan sir nga kinahanglan sa pag-usar gid sa cellphone sa mga estudyante, no? Well, bangod siguro nga kulang kita sa computer. Supposedly by research man gid ang mga subject, ang mga grade levels, especially ang senior high school. Kung ang aton na for example ang internet sa eskwelahan is hindi amo na sa kusog, kag hindi pa mo nakadamo ang computer units nga ma-accommodate ang tanan nga mga naga-research, tingin nga mga kabataan gagamit naman ang ila gadgets para maglantaw kung anong ipangita nila sa mga subjects nila. Kaya mo na siya nga may purpose man din siya tani. It's just nga ang ginabantayan lang, hindi siya pag-usaron para maghampang during class hours. Yes. Sa mga estudyante, Sir Ryan, based na niya, based sa monitoring nyo sa mga estudyante, Abi, labi na sa mga high school, no? Majority gid man sa mga estudyante, Sir Ryan, may ara kagulay ko ng cellphone, no? Well, especially siguro kung diri sa mga proper nga mga eskwelahan. Ang sa mga barrio schools nga especially mga lagyo kag hindi man gid muna ka damo kwarta nga mga kabataan no halin sa nga mga pamilya at siguro ila hindi gid man sila tanan. Pero mostly especially sa mga main schools nga ara sa proper sa LGUs do laban na gid man nga ara sa cellphone. Gani kanis. Sige, ihulaton tadi Sir Ayan, kay may DepEd order naman gali ini, pro hulaton tadi kon Marion gibani, ang itaduso ni Senador Sherwin Gatchalian. Isingit ko lang Sir Ayan, nagligad nga si Mana kung di ko magsala sa may Iloilo bala. Do may pilato ka baga teacher, do 2 or 3 gid. Ginigo sa heat stroke, no? Bago sining tuman bala kainiton. Ano to dari sa aton sir, sa monitoring nyo may mga istraman nga ginigo sang masakit nga dala sa ring tuman kainit nga panahon. Well, Action Marlon, fortunately no diri sa Negros Occidental, so wala gid bantaya. May nabatunan gid nga report nga amo nakalala. Pero hopefully nga wala gid may matabo sa ating mga teachers kahit gina-remind man din sila na they have to constantly and regularly take their maintenance medicines. No? Kaya dapat mag-hydrate sila all the time kaya hindi maghalikapin na init. So we are just so fortunate kung may ara man siguro mga kaso, especially
kung tama din kainit, mga hypertension na ginaano man lang dayon sang ginapainom naman lang dayon sang bulong. Sige. Sir Ayan Arnold Arnay, sir, thank you so much, good. Unless may ara ka pa sang dugang ipabalo sa mga ka-aksyon naton, sa mga listeners ta, ang pila ka mga activities sa DepEd? I-grab ko lang yung opportunity kay anyway, yes, kinatagan mo na gidman ko. Okay. May 2 to May 7, diri sa aton sa Negros Occidental, sa Bacolod City in particular, ang aton na regional meet. Dira sa Panaad ang opening program, tapos madamo nga mga games ang paghahampangon sa nagkalain-lain na mga venue. So giniimbitar naton tanan ang mga nagapamati sa imong programa nga magkare kag maglantaw sa mga hinampang sini. Thank you very much. Salamat good sir, mayong gabi sa liwat. Mayong gabi man, salamat. Action Firing Line. Ang spokesman sa Negros Occidental Schools